Mga puso, dugang kaso sang Omicron Subvariant na-detect sa Western Visayas. Department of Health nagpasalig nga bastante sa giyapon ng hospital bed sa riyon apisar sa mga kaso sang COVID-19 kag dengue. Inigitutukan ni John Sala. Na-detect sa Department of Health ang dugang nga 924 kakaso sang Omicron Subvariant sa COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeri, 906 sa mga bagong kaso ang BA.5 cases. 11 naman ang BA.4, kag 7 ang BA.2.12.1. Sa mga kaso sang BA.5, 814 ang nakarecover na, 49 ang naka-isolate pa. Samtang gina-verify pa ang health status sang nabilin nga mga kaso. Sa mga bagong kaso, pinakamadamo ang na-detect sa Western Visayas sa diin naglabot sa 265 ang na-detect na kaso sang BA.5. Duwa naman kabagong kaso sang BA.4 kag isa ka BA.2.12.1. Sa kabugusan may 268 ka new subvariant cases nga na-detect sa Riyon 6. Sa pinakauli nga COVID-19 bulletin sa Department of Health 6, 13% sa mga ginatest nga sample sa mga laboratorio sa rehiyon ang nagapositibo. Yara na sa malapit 191,000 ang total COVID-19 cases sa rehiyon. Magluwas sa COVID-19, padayon man ang pagsaka sang kaso sang dengue. Sa piyak sini nagapabilin sa gihapon nga low risk ang healthcare utilization rate sa rehiyon, lakip na ang hospital bed utilization. Still at the low risk man gyapon ng aton nga healthcare utilization rate per our COVID-19, and naga-monitor man kita no sang aton nga mga hospitals when it comes to their dengue fast lanes kag sang ilaman nga dengue wards. Apisar nga bastante pa ang hospital beds abiso sa DOH-6 sa publiko. Importante lang man na ang aton nga mga symptomatic and mild cases, for example sa COVID no, are managed sa aton lang nga TTMF or pwede man kung amenable ang ilang mga balay for home isolation. So para ma-decongest ang aton nga mga hospitals. And of course sa dengue naman niya, if without warning signs, pag pwede lang man siya ma-manage sa OPD basis. So gina-encourage nato no ang aton nga mga healthcare mga health facilities no to classify ang aton nga mga cases so that hindi ma-overwhelm ang aton nga mga hospitals. Sa mga kasos ng COVID-19, 50.20% diri ang mild cases, 43.1% ang asymptomatic cases kag 6.79% ang moderate, severe kag critical cases. Upuod kay Marvin Lauderes, John Sala, 1 Western Visayas.